Yari naman kita, no? Magadulong naman kita sa inyo. Siyang pila ka mga ambanon, live, no? Diri sa atong channel. Una-una na itong ambanon, may kinadulong sa inyo ini kabuhi sa pispes. Katahong tulog ko sa mga kapispisan, samtang nagkakapuhi sa may isang alasing nagtatala upang nag-aatipan. Punusin ka sa diyan, kapukan na mga isang pispis ang kapuhisang tao. Wala sing manggaran at wala sing pigado, wala sing malupigon sa ilang akong ang pakinamdan ay nagapalarihan. Ang pagpangako
mga lapkap sa dughan. Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pag-alila. Labalang na hinumo na magbiyak sa luhi ko, nangungulang sang sahad mo na napanas katulad sang asul. Sa diin na ang ginpanukan, naging alila kaging saligan. Sa diin na ang kalipay, nawasulang na mabay, kanugol sang pagsalit ko sa hinalin lamang kinsikway mo. Ginahulat ko sa gihapon, ang pagbalik mo sa kung sa diin ka man karoon, damdaman ang kahilipiyon. Dughan ko kinauhaw, ikaw lamang ang makapawpaw. Ginahulat ko sa gihapon, ang pagbalik mo sa akin. Kung sa diin ka man karoon, damdaman ng kahilipiyon. Ang dughan ko kinauhaw, ikaw lamang ang makapawpaw. Kung sa diin ka man karoon, damdaman ang kahilipiyon. Ang dughan ko kinauhaw, ikaw lamang ang makapawpaw. Sang may alas 4 sa kahaponan, may isa ka sulat nag-atok sa ako. Sang masayran ko na ang panugon-tugon, wala kong mapunggi. Ang paghilibihon, ang labing masakit nga akong batya. Ang pagpalayo mo nga walay pa
sambuhanon. Ang mga matapis na nagkahamon, nagkabay pala mga magkapadayon ang imong kalipay. Sana hindi ayon, alam pa alam ko hindi ko maun. Kung magabiya sa imong luyon, dili pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkahulat ako, dili pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkahulat ako. Okay na, may tatlong ambanon maging sunod naton. Pang primero, kabuhay sa pispis. Ikaduha, uhaw, no? Kagang ikatatlo, ang nagahulat ako, no? Pasensya ka mo kung daw, paano? Kaya daw hindi ako pumirisawag kanta, no? Sanglit kaya, mahabisan man nagito. Ako masakit tutulan ko. Siguro sa paano, kasi nagatubo naman siguro ng atong kataro. Bisa magkaon ta gani ginawa ta ka waog nga para makatulong kita sa ganoon, no? Sige lang, yari sa gyapon kita, no? Magadulong gyapon sa inyo sa pila ka mga banon agi sa mga Ilonggo mga tulong, no? Ginatanan, no? Gina-shout out ginatong dira sa tanan-tanan naton nga naga-support gid sa aton sa atong channel Pilotista. Si Ma'am Miri Ricabar nga sa Florida, sumuman sa kay Ma'am Mapi ay sa kay Ma'am Mafi Petrigosa Andaya, no? Subukan sa kay Ma'am Emilian Petrigosa, no? Ayara sa New York, no? Kag sa kay Piandugoitan, ayo to lang dira sa inyo, no? Labi na gid sa kay Ma'am Health Chances, no? Ayara sa Hong Kong. Kag si Ma'am Mukon si Yada Dima, no? Ayara sa Singapore, no? Upod sa iya mga grupo sa Old But Old Friends, no? Kalapit sa kaya Mama Jojo Unate, no? Mayong ito lang para sa inyo para lang. Labi na gid sa kay sa atong pinalangga nga naga-support gid sa aton si Toto Edward Rivera nga yara sa Canada. Ato mayong ito lang sa inyo. Sa kaya sa kumare kung magaling na si Bernadette, no? Mayong ito lang kasi labi na gid sa kay ning Gina Jen, no? Nadugduman ito sa una si Gina Jen, no? Ang pare sa ni Toto Regina sa ilang ano sa gagmay pa sila, no? Napirme kami gahinap na sa mga show, no? Muna aral na daso si Inday Ginadie, no? Sa Canada, no? Canadian citizen na siya, no? Good luck lang sa inyo da. Anong mabi? Si Toto Regina, pares mo isang una sa mga ito mo. Wala na, no? Ginkuha na ni Lord, no? Dito na siya subong sa heaven. Okay, yari naman na yung pila ka mga shout-out di ka sa aton nga mga kauturan. Shoutout sa kay Pipa Provido kag sa kay Marie D. Hafti. Automatic naman na ano dya, ang akon nga ano dya, comment automatic translate. Request ko na si Pipa Provido sa kasakit. Mutya sang kasakit, sala pagbasa ko. Kag shoutout sa kay ng Mary Jane Sam Pilo. Ambal na good noon tatay, pero shoutout sa ko sa Gibari si Balo Mantike nga happy pesta, pa-request ako uhaw pag palangga. Bago lang ato na kanta, no? Aral lang mo hindi mo na. Shoutout sa kay ng Nestor Plaza. Automatic ka ba na?
Tayo pwede maka-request sa kanta mo nga disgrasyado nga gugma. Ambal na. Ay pasig siya Ambal ni no. Kay Peter hindi na to Dolariza. ang aton nga mga kudigo no. Nadala to ni Mrs. sa ano sa Gimaras no. Shoutout shoutout lang ko sa mga parente ni Peter Dolariza sa mga Pilorina kag Arsenia sa mga taga Iloilo. Gatumo ko pa kay ka translate. Shoutout sa kay Jovelyn Trujillo. Good afternoon. Pero pa shoutout kay Emmanuel Bay Lucis. Salamat. Ay, Kag so sa mga kay Lucis pamilya Junito may bo, no? Kapapas. Shoutout. Oy, Dira siya. sa may Happy watching na da. yeah. Shoutout ko lang si Michael Kapapas dira sa Rojas City from Nonoy Kapapas of Tacorong City, Mindanao. Okay na? Oh, sa mga Araw naman. Lucis pamilya galing sa Kwanos, barutak may boss akwet, no? Na pinagit sa kaya Ma'am Zinde, no? Sa Kwanos, sa New York. Mayong betulan o kung mayong gapirang rasin. Yari galing ang bahano, no? Kaya isa lang din ato nga para yung iba ninyong naging pangabay. Hindi na ito sa ulo. Ato dito yakon ng kuligo sa paano dara sa bag ni Mrs. Pag-imiras no kita ay kami nagyapo ko sa Armena no. Ano kita dire ang mga sulado lang na ang mga kanta mo para ang kanta naton para sige. Yari ang banon nga gatigulo mutya sang kasakit para gid sa nagpangabay. Ganon sa buhay galing butikon maluid kagalit sing tagi puso ko ang akong pagamlit natugay nga tiun sa isa ka piso nagdula gilayon diin ng matamkis maging panuang labas pagkaayo sa panong tumang sa hinali lamang inugin kalintang utyasang kasakit ako nalikupan bagay sining sulat isi-isiun ko gisiun sunokon ukod sang litrato agud malintang ko ang kaluiban mo pinangon ko na lang
Kalimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang. Ngay sa kadamgo, pananglit damgong lang, di nga istorya. Dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mong napilas. Sa tabi pusoon, gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mong napilas. Sa tagi puso ko, Okay no? Amo ito no, ang pangabay ng balon para sa aton nga naga pangabay sa sinang balon ng mutya sa kasakit. Kaya nanodulong natin sa yari naman no. Kay ginapangabay gid ining ang balon nga nagatigulo ang kapudlay gid para gid sa tanan-tanan no, sa mga atong mga pamatanon kaga labi na gid sa mga estudyante para gid ini sa inyo tanan kabay pa no nga ma-relate ninyo ini nga ang iyang mga dinalan. Yari ang ambanon nga nagatigulo kapudlay gid. kapudlay gid mangita obra. Kung wala ka makatapos sa pag-eskwela, kapudlay gid kung wala ka sing diploma, kahuluyan makigsipon sa di karira. Isang-isa pa ikaw katalintado, kung kubos lang kakulang sa ihibalo. Tarugong lang sang ginaan ko nga talento, kung hindi ka masiplatan sa gobyerno. Kapudlay gid kung ikaw ang pigado, kag wala sing regular na trabaho. Unang pangita na sandig lang sa pamugong, halusong gani makabakal sa pagkaon. Mga anak, itanong gid sa panumtuman, ining akong jutay lamang na panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tandong gidang paghimatas ang ginikanan.
kung ikaw ang pigado. Pag wala sing regular nga trabaho, unang pangita na santik lang sa pamugong, aluson gani magkabakal sa pagkaon. Mga anak, itanong sa panuntuman, ning akong tiyutay lamang nga panugyan. Ang pagtuon hindi gid pagpabayaan, tambong kitang paghimatas ang ginikanan. Tambong kitang paghimatas ang ginikanan, para sa buwas damlag sang ilang kabataan. Okay na, mo yun to. Ang ato ng banon ng dulot sa inyo, ang kay na pangabaygit, sa aton mga kuano, aton mga viewer, ang nagatiulo kabudlay gid no. Para ito sa mga estudyante o kung sa mga pamatanon, no? Upod sang ambanon ginangamutya sang kasakit. Kaya rin naman nanay, no? Pila sa kuan naman kita tayo sa pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Tira ko to. Tira ko to. Ba, thank you gid sa kay Jocelyn Toble. Tsaka tagman dyan pagka-pronounce ko. Ay, di gali sa kay ano gali. Kay ni Ma'am Marie Diap. Di gali, thank you gid. Nag-send ka nga dollars. Thank you gid, ma'am. Thank you gid mama. Nag-shoutout sa kay... Sadya ka na. Dahil lang, dala ko to. Dala to man. Di ko ano kay ang akon nga... Automatic ano? Tayo pa shoutout Tinosta at Delabo family sa Isulan, Sultan, Kudara, tambal ni Joey Francisco Ito Vlog. ginatungro yato ng cellphone daw, ginatungro man ang tutunan ko. Kay shoutout sa kay Aris Graciano Graciano Novencido. Waja. Nga protocol ka dyan. Kay shoutout sa kay tayo pa request ko. Ano dyan? Ay automatic hindi ko maano kay English. Request ko bituon nga manalag na from Nunoy Kapapas of Tacorong, Sultan Kudarat, Mindanao. Baw taga Sultan Kudarat lili. Shout out lang da sa inyo tanan. May kantay maritas na galing dito sa sa atong sa file naton dito sa sang nagdala ni Mrs. no, naglakad siya sa Dibaras, no? Mapulit na to karon. Kita kami na to karon sa remain na lang. Pasensya lang anay, no? Kung hindi na ako mo sa ulo, hindi ko anay madulot sa inyo kaya kung lugar na madayaw ko muna. Yari na lang anay, no? Ang banon na nag-artikulo guba nga pangako. Masanat ang bulan sa paglagaw na tunga sa mata kong lugar kami morabli nga plaza nangin saksi pa naton
mga sugas sari-sari ang siga. Nalipay kinapusan, kinumpaton ang gintanyan ko nga gugma. Paglipas ang inadlaw, akong nalang nahinsayran nga ikaw ang kalasluna, kag sa suot ko pangabyan. Naglibog ang ulo daw mawasak kining akong tughan. Halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga napatyagan. Abang kay wala na lamang ako si mahimo. Sang imo pagkuba, sang ginbalay kang pangako. Kapigon ko na lang nga isa lang kadalam kuhanon. Kagbungagid lamang sa mahamo ko nga itulugo. Masanag ang bulan sa paglagaw na nga duha. Sa matahong nga lugar kami morabli na plaza. Nanging saksi pa naton mga sukas sari-sari ang siga. Nalipay kinato sang imo kinbaton ang gintanyan ko nga gugma. Paglipas ang inadlaw, akon nalang nahisayran nga ikaw ang kalasluna, kag sa suot ko pangabyan. Naglibog ang ulo daw mawasak kining akong tughan. Halos manginaon sa sobrang kasakit ko nga napatyagan. Apang kay wala nga lamang ako si mahimo. Sang imo pagguba, sang ginbalay kang pangako. Kapigon ko na lang nga isa lang kadalam kuhanon. Kagbungagid lamang sa mahamo ko nga katulugo. Apang kay wala na gidman ako sing sarang mahimo. Hanggang nun ko na lang ang imo gingguba nga mga pangako. Okay? Umuyat to. Ang balon na nagatigulo ang guba na pangako. Tugangan tayo isa, no? Yari pagit, no? Ining hamiling duka.
gugma kong ginagalat-dala nga sa dughan akong ginalila subong man sang isang misitas nga gintanong sa hamiling duta ang duta kong balas-balaso kung kamlang misitas kanugo misitas kung hindi matatak malupaw malaya sa duta matatak misitas kung siya ang laya na kaangay man sang tagipusoon nakasingkit ay abaw pa lang ka mahamulat ka nagit sa akon kung mag-antos man lang ako nga magsakripikal bangon lang sa imo mayo pa na lang nga madulag at pagkatabulan sang hamiling duta yari ako sa imo kahulan kapalanggang kahigong masing tampan talopang kaman kakaluyan iningapon ka ilong at dughan kung mahimo hatagising bili ang pag-antos ko adlaw kagabi kay ikaw kinlang ang kalipay sining-kasing-kasing ko nga kapanghay-hay misitas kung siya ang laya na angay sang tagipusoon nakasingkit ay abaw pa lang ka mahamulat ka nagit sa akon kung mag-antos man lang ako nga magsakripikal bangon lang sa imo mas balik pa na lang nga matulak sa katabunan sang hamiling duta yari ako sa imo gahulan kapalang kahigong masing tampan talupang kaman kakaluyan iningakong kailong dughan kung mahimo hatagising bili ang pag-antos ko adlaw kagabi kay ikaw lang ang kalipay sining-kasing-kasing ko nga kapanghay-hay kay ikaw lang ang kalipay sining-kasing-kasing ko nga nagapanghay-hay
sa inyo, no? Nagatikulo, hamiling lupa. Kagang isa, ano ba ito? Naman nalipat ko. Ito, nabalaan nyo naman to, no? Ang atong tulong sa inyo. Kaya, antes sa mga kita na upadayon, yari naman ang pila ka mga shoutout, gikan sa atong mga tuturan, kay mga duhan na kanta. Pa-shoutout tayo pero sa Fresno and De La Cruz family sa Barangay Kabanban, Uton, pa-request tayo mapintas nga damgo hambal ni Mama Ridi Hafti. Okay. Tapos, request Idol Tamasa kambal ni Tobias Nelas. Amo man nga request ni John Israel Pural. Kamasakman. Tamasakman. Okay. Ay ano mo ang gimaras ko mo. Okay na? Okay, no? Yari, ang inyong aging pangabay, mga nag-artikulo, mapintas nga dambo, kagang tamasak, mabilang duhan lang kanta, no? Ulam ni Sero. Saon ko na. Yari, ang una-una, mapintas nga dambo. Mapintas nga dampo sa hahulat, tugaw sa akong kakatulog. Medyo arong mira kung pasukat bayhon. Akong napananaw, wala kong maawin. Sa akong pagbukaw, sa akong pagbukaw, dayon ko pa na ikaw lingaw-lingaw. Dalang kang lisod, tumangla sa langit. O mahal ko nga Diyos, swerte ko na pala. Malakot nga signos, kay swerte sang palad na paipatya kung pinalang ka na dun. Ang imo pagbiya kay nagdalangiso. Ako na ang tuson, ako na ang tuson. Tugtog kamatayon, tugtog kamatayon. Sa likipaglaga kay ikaw gid lamang. Ang ginahigugma sang kagipusoon, ang bilin ko lamang ang akong lolobngan. Imo nga tuawon, imo nga tuawon, mayami kong lulobngan, dili pagkalimpi. Sang luhab bunyagan, nagod na mamuhi. Ako na mamunga, ang umang palakan. Nga walay ka na pusa. Okay, ito na, no? Ang inyong pangabay, nag-artikulo, mapintas ka dambo. Kaya pag itong isa, no? Bilang pangatapusan, ang inyong pangabay, ining istorya sa parutak mo ito. Yari ang ambanon nga nag-artikulo, tama sa.
parutak sang timpok nga ulan sakop sa tumangkas bilang kabisiran diri nagapuyo rotasyon nga pamilya kapayo nga bukay nga lansina masak sila ang tagpiyan abot sa tuan ay ginatawag pang imbarko sa mga kabisas sa tanan nga baryo nalaki ang kalutaan ni Simon Rutasyo ilagin na tubang prayinga katsila pininga asundo kabayong sita masak ang madasig sa tanan sang kapil sa duha katus nga ilaging huktan nagalangoy sa tubig madalong nga lunang sa tanang kapayo ni Simon Rutasyo siya rin ang inasaligan pinsakyan si Tamasak pagkadto sa irong-irong sa gobyerno silyo siya ang nakikihimpong kaisok ang naghari sa kaugalingon ako't maluwas ang tinawo sa kahusang katsila sa pagkakulipon pagbati sang asunto sa banwa sang tumangkas gobernador general nagpadala sinusulat imulat ng minuro sa tumalubat nanging parutat ko kapal ang kabaylo si Tamasak na kabayo irikan natapos ininga kasaysayan istorya ka gumaragtas utang nalulutan kabayo lang si Tamasak kapang nanging pagamihan kakung nanging panoblion sa mga nagasunod mga kaliwat nato okay diyan na nagulong na itong inyong ginapangabay no at nasiling ko na diri ng guro kita magadulungan ay no sunod naman nga Domingo kaya tayo naman taliwat no pasensya gid sa inyo mga ginpangabay nga medyo ay nato makanta kaya ang atong nga mga kwan nga mga kudigo no hindi na may mga kami sa sinulang dito no may kudigo gid kalabanan na iti
tungod sa kalamo sa atong mga kanta. Kaya hindi natin magarapan. Amo na. No? Sa sunod na lang na Domingo, inyo ang ginapangabay ng bano. Okay, diri lang kita kuto kaga maayong udto lang o kon maayong hapon lang o kon maayong gabi lang sa inyo tanan. Belated happy